gikan sa news center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Sa ato nga pangunang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, duha pa ka mga negrense nagpositibo sa COVID-19. Probinsya sang Negros Occidental may 4 na karon ka mga kaso. 3 ka mga SAP beneficiaries sa Bacolod arestado matapos na aktuhan na gatong its. Sa balita nasyonal, 15,000 pa ka mga healthcare workers ginakinahanglan sang Pilipinas sa suno sa DOH. 123 ka preso sa Cebu City positibo sa COVID-19. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Abril 24, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 6 minutos sa nagaligad sa tak na ng alas 6. Detalye na sa aton mga balita lokal. Nagpositibo sa COVID-19 virus ang duha ka mga negrense nga OFWs nga nagbalik sa Negros Occidental sa naligad nga Abril 14.
Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Governor Eugenio Lacson nga positibo sa virus si patient number 3 nga isa ni ka-38 anyos nga lalaki nga residente sa siyudad sa Silay. Samtang ang patient number 4 naman isa ka 50 anyos nga lalaki nga residente naman sa Candoni. Sunod kay Lacson, si patient number 3 kag patient number 4 ang mga OFW sa gin-repatriate kag nagbiyahe ini halin sa Cebu kag nag-agi sa Escalante Port. Si patient number 3 ang nagalin sa Netherlands, samtang si patient number 4 naman ang nagalin sa Finland. Sunod sa gobernador, ang duha ka pasyente ang parehos nga asymptomatic o kung wala sang sintomas sa ginabatyag. Ini sila sa karon ang ginapaydalom na sa 14 dias nga mandatory quarantine sa Provincial Healing Center sa Banwas ang Ibi, Magalona. Bangod sini, luyag ni Lacson, ipatuman ang mandatory nga PCR test sa mga OFW antes magsulod sa Negros Occidental. Ang Negros Occidental, may 4 na karon kakumpirmado ang kaso kag isa diri ang naka-recover na. We have 2 new positive cases. We have patient number 3, 38 years old, male from Silay City. And we have patient number 4, 50-year-old male from Candoni. Ini sila, amunay sila mga OFWs naton. We welcome back from Cebu. Ginpahayag ni Governor Eugenio Jose Lacson nga wala na-expose ang mga pamilya sa COVID-19 patient number 3 kag patient number 4. Sunod kay Lacson, ang mga ginpabalik nga OFWs ang nagbiyahe humalin Cebu padulong Escalante Port kag indiretso sa Provincial Healing Center sa Banwas ang Ibi, Magalona. Dugang pa ni Lacson ang mga nagsugat lamang sa Escalante Port kag mga ginatubang sa mga pasyente sa quarantine center ang may exposure sa mga pasyente. Nagalaom ang gobernador sa madasig nga recovery sa mga pasyente. Nagpanindugan man si Lacson nga hindi local transmission ang mga confirmed cases sa probinsya. Samtang ginpahayag ni Lacson nga magapabili ng enhanced community quarantine sa probinsya bangod ini ang epektibo nga pamagi para hindi maglapta ang virus. When they arrived in Negros, ng April 14, diretsyo sa Ibi, Magalona. Okay. Healing Center. So, wala ni sila ka contact sa ilang mga pamilya. Ara lang sila sa healing center here in Ibi, Magalona. Duga nga pahayag ni Governor Eugenio Jose Lacson. Sa ibang baraton nga balita lokal, arestado naman sa Police Station 3 ang 3 ka mga beneficiaryo sang Social Amelioration Program kag 4 Peace. Matapos rakpan nga nagahampang sang tong-its dira sa may sitio Sibukao, Barangay Barango, siyudad sang Bacolod. Ang mga nagkalalakpan ginkilala nga sanday Oscar Acevedo, 47 anyos, Peter Mohamitano, 58 anyos, kag Gregoria Acevedo, 47 anyos, lunsay bumluyo sang nasambit nga lugar. Ginpasaka ng kaso nga paglapas sang Presidential Decree 1602 ukon illegal gambling kapag lapas ang Article 151 angot sa ginapatuman nga enhanced community quarantine. Wala labot sini si Gregorio Acevedo na diskubrihan pa nga may pending warrant of arrest sa kaso nga illegal drugs. Sunod kay Police Senior Master Sergeant Donnie Garcia, ang Chief Investigator sa Police Station 3, si Gregorio Acevedo kag Peter Mohamitano, ang mga beneficiaryo sang 4Ps. Samtang si Oscar Acevedo naman ang beneficiaryo sang SAP. Sunod kay Garcia, wala pa mabaton sang 3 ang ilang benepisyo sa SAP kag 4Ps kag magpabilin sila sa custodial facility sa Police Station 3. Duha man ni Garcia, kinanglanon sang 3 ang 30,000 pesos kada isa bilang piyansa sa kaso nga ila ginaatubang. Yaring kabayan sa mga pahayag ni Police Senior Master Sergeant Donnie Garcia. Tuwag ini nga nagkahampang sa tong-its dito sa may sitio Sibukao, Barangay Banago, sining syudad. Nagkahampang na sang tong-its despite nga may ara kita nga enhance sa community quarantine nga ginapatuman. No? Duwa sila kapati siguro sang enhanced security quarantine. Natuwag nato nga operatives dito nga nagkahampang ka panahor. Arestado ang isa ka lalaki nga nakabaton sang Social Amelioration Program o KONSAP sa Purok Tuburan, Barangay Kayhagan, siyudad sang Sipalay, sa itong Miyerkules 7 sang gabi.
Ang naresto ang ginkilala kay Randy Delicana, 42 anyos, kag nagapuyo sa amuman nga barangay. Suno kay Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando, ang hepe sang Sipalay PNP, si Delicana nakitaan sang otoridad nga nagainom sa makahulubog nga ilimnon. Si Delicana wala sang face mask, wala man sang home quarantine pass, kag nagpamalibad pa nga sundon ang mando sa nga pulis nga magpauli sa ila puloy-an. Ang naresto karon ang yara preso sa kustodiya sang Sipalay PNP. Gindakop naman ang isa ka barangay kagawad nga person under monitoring matapos nga nakitaan nga nagalagaw sa Purok Tuburan, barangay Kayhagan, siyudad sa Sipalay sa itong Miyerkules sa 7 ng gabi. Ang ining kagawad nga kilala kay Redine Olak, 29 anyos, kag kagawad sa amuan nga barangay. Suno kay Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando, ang hepe sa Sipalay PNP, nakabaton sila sa tawag gikan sa mga nga yara sa gwa ang ining barangay kagawad sa piyak nga ining dapat naka-home quarantine sang 14 dias. Naabdan sa otoridad si Ola kag ini ang ginaresto kag natala kapasakan sang kaso mapaglapas sang pagsulundan kon executive order angot sa home quarantine. Ang ining barangay kagawad ang ginpaidanom sa persons under monitoring bagod sa pagpangisda nga nakalambot na sa iban nga lugar. Ginhaboy sang mag nga may kape ang barangay health worker kon BHW sang person under monitoring kon na POM nga ginsaway sa Purok Tuburan, barangay Kayhagan, siyudad sang Sipalay sadtong Miyerkules sa 11 sang aga. Ang BHW ang ginkilala kay Februarita Sarol, 61 anyos, samtang suspect naman ang ginkilala kay Amir Ferrer, 42 anyos, tanan nagapuyo sa among lugar. Sulo kay Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando, ang hepe sang Sipalay PNP, nakita ni Sarol si Ferrer nga nagapangapi sa kapihan ni Aida Alpiche kag ginhambalan nga magpauli kay naka-home quarantine ini sang 14 dias. Sulo kay Sabando, imbis nga magpauli na akig ini kag ginhaboy niya ang BHW sang irabitbit nga baso kag naigo sa tiil. Gilayon nga nagpanawag sa otoridad ang biktima kag gindakop ang POM kag ginpasakaan sa kaso nga physical injury kag oral defamation kag paglapas sa home quarantine. Nagapabilin sa custodial facility sa Police Station 8 ang nagpakilala nga confidential asset sang militar kag duha pa niya ka mga kaupdanan matapos ginpasaka na ang kaso nga illegal possession of firearms kapag lapas sa Republic Act 10591 kag paglapas ng Executive Order number 26 o kanang Enhanced Community Quarantine. Bato kini kay Orlando Torres Jr., 35 anyos sang Lasalville, Barangay Mansilingan, siyudad sang Bacolod. Si Torre amo ang driver sa Nissan Sentra nga nakuhaan sang kalibre 45 kag nagpakilala nga isa ka confidential asset sang Philippine Army. Si Christine De Asis, 23 anyos sang Barangay Sumag, kay John Raluto, 33 anyos sang Barangay Mansilingan, ang itasakaan man sang kaso sa paglapas sang ECQ. Suno ka Police Staff Sergeant Roberto Gaurana Jr., investigador sa Police Station 8, nadiskubrihan nga may armas lutang si Torre matapos sadakpan sa quarantine check-up point sa Lacson Extension sa may Alice Road sa Barangay Singkang Airport. Suno kay Gaurana, nagpalagyo pa si Torre sa unang quarantine check-up point sa tubangan sa Gaisano Grand Mall sa Araneta Street, kag ginlagas ang Bacolod City Mobile Force Company, kag na-intercept sa Alice Road sa Barangay Singkang. Gindala sa hospital ang duha ka lalaki sa lutangon sa Sitio Yanog, Barangay Tampalon, siyudad sa Kabankilan sa itong Miyerkules sang gabi o kon las 10:45 sang gabi. Ang mga biktima ang ginkilala nga Sanday Borromeo Pradoong, 44 anyos, kay Christian Adlaon, 21 anyos, samtang suspect ang ginkilala naman kay Sami Uy, 23 anyos, tagan Puntanan, nagapuyo sa amuman nga barangay. Sa investigasyon sang Kabankalan PNP, nagainom sa makahulubog ng limnon ang mga biktima sang mag-abot ang suspect kag ginpanglutang ang mga ini sa wala may baluan nga rason. Nakaangkon sang kapilasan Sanday Pradoong kag Adlaon nga karon padayon ginabulong sa hospital. Na-recover naman sa eksena sa insidente ang duha ka wala makalupok nga bala kag 7 ka basiyo sang kalibre 45 nga armas luthang. Nagpalagyo ang suspect pagkatapos ang krimen. Naghikog naman pagi sa paglutang sa kaugalingon ang isa ka senior citizen sa siyudad Santa Lisay sa Miyerkules mga alaunay media ang takna sa hapon. Ang ining biktima hungod ni hinago ang ngalan, isa ini kalalaki ka nagaedad sang 61 anyos.
Sunod kay Major Jigger Jimeno, ang hepe sa Talisay City PNP, nakabugtaw ang hinablos sang napatay sang makamati sang duha ka lupok halin sa ila banyo. Ginapadulungan niya ini kag naabtan nga nagapungko ang biktima sa salog nga may pila sa ulo kag wala na sang kabuhi. Giningagaw padala sa Talisay City Health Center ang ining biktima apang gideklarar nga patay. Duha man ni Jimeno, 3 kadlaw sang kung antes ginimo ang pag-suicide, naghambal pa ang biktima nga tuyo niya nga mangin matay bangod sa iya mga problema. Wala man sang foul play nga nakitaan ang otoridad sa sining insidente apang padayon ang investigasyon. Na-recover ang 38 anyos nga akong 38 kalibre nga revolver nga ginusar sang biktima sa paghikog. Pilaso naman ang isa ka lalaki matapos sa ginbuno sa bilasyonan sa Purok Malipayon, Barangay Paraiso, Syudad sang Sagaya mga alas 11:15 sang gabi sang Miyerkules. Ang biktima ang ginkilala kay Randy Pangatihon, 18 anyos, samtang suspect ang ginkilala naman kay Michael Jinsit Harlon sa nagaedad 18 anyos, kay nagapuyo sa amuman nga lugar. Sa investigasyon sang Sagay PNP, ang biktima ang yara sa kaya sang iya kaingod sang mag-abot ang suspect kag hubog. Nagluntad ang pagbaysay sang duha kag naglabot sa punto nga ginbuno ni Sithar si Pangahiton. Giningagaw nga madala sa hospital ang biktima samtang voluntaryo nga nagsungka sa barangay Tanod ang suspect. Ginahibalo pa ang motibo sang krimen. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:17. Kag sa ato naman mga ka-aksyon nga nagapangita sa habon nga epektibo, garantisado kag wala sang preserbatibo, magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, original nga habon nga may antiviral kag antibacterial. Para sa epektibo nga paggamit, ipabilin sa tub-tub 3 ka minuto sa imong lawas samtang padan ang pagkuskos. Safe, bangod wala inisang chemical component. Magluwas diri ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, ang pwede man gamiton bilang feminine wash, shampoo sa stubborn dandruff akon kaspa, anti-pimple soap kag anti-skin allergy. So sa aton mga ka-aksyon, magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap ang habon nga original. Samtang sa ato naman nga mga ka-aksyon, para likaw kita sa sining hilanat, ubo, sipon, trangkaso, para hindi kita madudahan nga may COVID-19 kita. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, manggaranon ni sa vitamin C, natural kag organic, naga-prevent sang ubo, sipon, kag hilanat, kay iban pang respiratory illnesses. Immune booster pa ni siya kung nagbabakod sa aton nga immune system. Suno ini sa research sa patigayon sa Kentucky Medical Center sa USA. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea may B-complex. Ang B-complex para ini ako ng B1 para sa reflexes. Ang B6 pabakod sa aton nga baga para likaw sa ubo, kag ang B12 para maayo ang absorption sang sustansya nga kinahanglanon sa aton nga lawas. So dumdumaha ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, manggaranon sa vitamin C, natural kag organic, kag wala pa sang preservative, kag himo ini sa puro nga mangosteen. Mabakal naton sa mga butika malapit lang sa inyong lugar. 15,000 pa ka mga healthcare workers ginakinahanglan karon sa Pilipinas. Samtang 123 ka preso sa Cebu City positibo sa COVID-19. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa
pambansa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Ito ka mga importante nga mapamahagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan. Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:24. Detalye na sang mga balita nasyonal. Kapin 15,000 ka mga healthcare workers ang kinahanglan para magbulig sa existing workforce sa Pilipinas kasunod sa nagaparayon nga pagsaka sa kaso sa COVID-19. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergiere, nagpangabay na ang DOH ang dugang nga pondo sa Department of Budget and Management para sa Emergency Hiring Program. Doon ni Vergiere, sa karon, 857 pa lamang ka mga health workers ang inaprubahan sa DBM para sa initial nga batch sa healthcare workers nga gin-deploy sa mga COVID-19 referral centers. Gin-realign na sa DOH ang 7.9 milyones pesos para sa sweldo kag benepisyo sa mga staff sa RITM. Sa karon ginaproseso sa DOH ang pangabay sa 7 ka healthcare institutions sa 701 kadugang nga health workers. Naglambot sa 123 preso sa Cebu City Jail ang nagpositibo sa COVID-19. Sa kabugusan, naglambot na sa 312 ang preso sa Cebu nga positibo sa nasambit nga virus. Samtang duha ka jail officers ang Bureau of Jail Management and Penology sa Central Visayas ang nagpositibo sa COVID-19 kagin paidalom sa isolation. Nagpatigay na sang mass testing sa mga presuhan matapos napatay ang isa ka 41 anyos nga preso sa tuong Abril 19. Nagpositibo man sa COVID-19 ang isa ka preso nga lalaki sa medium security compound sa New Bilibid Prison. Ina ang pinakauna nga COVID-19 nga kaso sa Bilibid. Ang preso naka-confine sa RITM umpisa sa Abril 17. Sunod sa Bureau of Corrections, 40 ka mga preso sa Bilibid ang gin-isolate. Umpisa gindala sa ospital ang preso nga nagpositibo sa virus. Ginpaidalo man sa quarantine ang medical staff nga nag-assist sa pasyente.
Una ang ginanunsyo sa Bucor nga 19 ka mapreso kay isa ka staff member sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City ang nagpositibo man sa virus. Nagapanawagan naman ang Department of Interior and Local Government kung DILG sa kapulisan nga proteksyonan ng mga barangay officials nga nagabulig sa pagpatuman sa enhanced community quarantine. Sa press briefing, ginpahayag ni DILG spokesman Undersecretary Jonathan Malaya naghatag sa direktiba si DILG Secretary Eduardo Anyo sa PNP nga bantayan, suportahan kag proteksyonan sa mga insidente ang mga barangay officials. Ini matapos nagwa ang report ng pila ka mga officials ng barangay ang ginaharvest sa mga residente sa ilang lugar. Sa isa ka insidente, duwa ka mga barangay tanods ang ginkastigo sa ang ginaligar quarantine violator kag iya mahimata sa Baliwag, Bulacan. Ginapangabay ni Malaya ang publiko nga magkooperar kag suportahan mga opisyal sang barangay nga ginakabigman nga frontliners karon nga COVID-19 crisis. Ginaprobahan sang World Bank ang 1.2 milyon ka dolyar o kung 5.1 bilyones pesos nga loan sa Pilipinas para sa COVID-19 Emergency Response Project. Sa pahayag sang World Bank, ang loan financing ang magabulig para sa mga healthcare needs sang pungsod sa pagpagig-away sa pandemic. Ang proyekto nga i-implementar sang Department of Health ang magabulig sa Essential Healthcare Delivery System para sa mga critical medical services sa mga masunod pa nga binulan. Sunod kay Akim Fok, nga mo ang World Bank Acting Country Director for Brunei, Malaysia, Philippines kag Thailand, nga ang pagpasanyog sa kapasidad sa pungsod para magresponde sa COVID-19 ang magasalbar sang madamo nga kabuhi. Nagalaom si Presidente Rodrigo Duterte nga ang Holy Month sang Ramadan ang magahatag ka sang paghidait kasunod sang ginapangatubang nga COVID-19 crisis sa Pilipinas. Sa mensahe ni Duterte, iyagin pangabay ang mga Pinoy nga Muslim sang unity kag solidarity sa pungsod bangod ginakonsideran nga hangkat ang subong nga Ramadan bagon madamo sa mga syudad kag banwa ang ginpaydalom sa lockdown. Magaumpisa ang isa ka bulan nga Ramadan subong adlaw Abril 24. Ang Ramadan ay kasyam nga bulan sa Islamic calendar. Samtang nagapadayon ang Ramadan, ginapatigayon ang spiritual reflection sa mga Muslim pagi sa pagpangamuyo, fasting kag abstention. Ginapaabot naman sang Department of Foreign Affairs nga kapin 35,000 pa ka mga OFW sa mga pauli diri sa Pilipinas. Nagapilar ang DFA sa mga magabalik nga OFWs nga strikto nga sundon ang quarantine procedures nga ginapatuman sang Interagency Task Force against COVID-19. Damlag lang nagabot ang 574 ka mga land kag sea-based OFWs sa Manila. Ini ang ginalakipan sang 233 ka OFWs gikan sa Jeddah kag Riyadh sa Saudi Arabia kag 341 ka Filipino seafarers sang cruise ship nga Costa Smeralda gikan sa Marseille, France. Ang mga repatriates ang ginapaydalom sa mandatory health assessment sa Bureau of Quarantine sang DOH. Ang mga nagabalik nga OFWs ang ipaydalom sa 14 kadlaw nga facility-based quarantine kag rapid antibody testing for COVID-19. Hindi na pagsukton sang tugo ang gobyerno sa pag-usar sang duwa ka barko sini bilang quarantine facility. Suno kay Tugo Group Chairman Dennis Uy, nakigsapol siya sa iban pa nga mga shareholders ng kompanya kag nagdesisyon nga i-waive ang 35 milyones pesos nga balayran. Nanging kontrobersyal man ang istoryahanay matapos ginpahayag ni Transportation Secretary Arthur Tugade nga magabayad ang gobyerno sang 35 milyones pesos sa pagrenta sa duha ka barko. Suno kay Uy, ang balor sa operasyon sang duha ka mga barko bilang quarantine facilities ang nagalambot sa 260 milyones pesos. Suno kay Uy, hindi na nila pagbatuno ng mga kantidad kag siya naman ang maggasto sa iban pa nga kinahanglanon sa pag-operate sang barko bilang quarantine facility. Nagapanawagan naman ang Department of Interior and Local Government sa mga local government units nga hindi pagbalabagan ang masalakyan nga may sakay nga OFWs padulong sa mga quarantine facility. Ini ang panawagan ni DILG Secretary Eduardo Anyo matapos nga may mga OFWs gikan sa 3 ka pungsod ang ginbalabagan nga magkadto padulong sa quarantine facility sa Batangas. Sa idalom sang guidelines ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, ang mga nagabalik nga OFWs ang dapat magpaidalom sa mandatory nga 14 kadlaw nga quarantine antes sila makabalik sa ilang mga balay para malikawan ang posible COVID-19 transmission.
Nasaan sa ginpapalawag nga memorandum ni DILG Regional Director Noel Bartolabak nga ang mga OFWs ang sakay sa bus kapadulong kuntani sa quarantine facility sa Batangas. Ginpahayag ni Batangas Governor Hermilando Mandanas nga wala ini nakahibalo sa nagwa nga memorandum apan nagpasiguro nga buligan niya ang mga OFWs. Para sa DILG, nagakaigo na nga basihan ang DILG Memorandum para paagyo ng mga OFWs tungtong makaabot sa ila sini nga destinasyon. Kag sa katapusan niya, balita national na ka-import ang Filipino-Chinese community pagi sa Federation of Filipino-Chinese Chambered Industry o kung FFCCI sang 200 milyones pesos nga balor sang medical supplies para sa COVID-19. Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni FFCCI Honorary President Francis Chua sa karon ila na import sa China ang malapit 200 milyones pesos nga balor sang bulong, 100 mil ka mga testing kits kag 50 mil ka mga personal protective equipment. Ini nga mga medical supplies ang ikadonar sa nagkailan nga hospital, miyembro sang Filipino-Chinese community, kag mga Pinoy nga nagkinahanglan sang suporta. Nagpasiguro si Chua nga naka-standby ang ilang grupo para magbulig sa sini nga krisis. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:32. Inyo ginpamatiyan aton mga balita. Diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion of Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mabalita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.